para tuntunan na zona libre. Karon nga daw sa Huwebes, Pesa 7 sa bulan sa Abril tuig 2022. Sa ato sa ring pagpalagad paglob dahil na karon nga gabi may kapod na ang iyon sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Kung nakita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa inyo kapag patpat sa pila ka madaragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas ng pungsod, pila ka madaragwan mga balita sa Batag sa Nampang at sa Artista. Kita pag-updan man sa bugos ng parsa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa ring mga Bombo Correspondents sa Bombo Volunteers sa magatagman sa pila ka madaragwan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report ka nagkananabo assign sa resitag sa Cameras of Responsibility. Ante sang tanan pagtamiyota sa ato sa ring mga kauton mataga permitted abroad mga pinanggata nga managrense. Kapabakulod noon nga dito sa luwas ng pungsod nga nagalantaw na karaga pamati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube kag sa 630 kHz. So welcome na sa aton siring nga mga kabombo sa pang-Huwebes nga edisyon sang Zona Libre. So maulanon ang kabukusan siring nga syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Bagod man sa siring isa ka low pressure area ato karon iya makabaran sa bahin sa area sa Mindanao. So ang pag-asa kag siyempre nga aton nga Provincial Disaster Management Program Division may mga pagpahanumdom paghatag na sa panumdom diri makabaran sa paghalong sa aton sa ring mga kabombo sa siring tiyempo sa Tig-Ulunan. Nagbugnaw magilang aton sa ring makabaran nga panahon sa dugay lang ba? So dirigin nato niya makabaran ma-approve kung ang pagka-EB normal ara sa mga tao, ara magli sa panahon tano, ara magli sa aton sa ring klima, no? Ang pagka-EB mo normal, gin EB normal ko lang kay ti ko ang balon mo abnormal daw kalawo ay nagid no. Ano ka discriminating? No, pero panahon na iyang ginatumod da, no? So ang klima naton ti sinuabi magdumdum no nga summer season subong. May low pressure area nga nagakuan niya sa aton mo, nagalabay mo. Tumtum tanay kung sa rainy season na yung bagyo, subong din na tama kibot. Hindi na tama bag-o sa hindi na bakabaran, no? Kundi nga ti bisan nga rainy season, nagainit. Bisan summer season, nagaulan kag nagabagyo. Iti perte na gidman subong no? Nagaedad na gidman ang aton sa ring kalibutan ini wise ang liwan nga basulon kuno diri ang ining ti siyempre ang mismanagement nga ginahimo naton sa pag mintirar kon tani no sa pag-preserve sang aton sa ring dunang manggan tipiko sa kaymuan sang man-made no naton sa diri makabanan no, sa aton nga mga kabombo ati area no ang resulta no hindi gid ya mainsendihan nga summer season naga binagyo. Halong kita sa mga kabombo naton sa paglakata, pagwa naton sa matag adlaw sa ring tanan sa siring tiyempo yasang Tig-Ulunan. Kung tiyempo sang pag-ulan sang corrected. Kay hindi man subong Tig-Ululan no, tiyempo sang pag-ulan nga nagaabot sa aton sa matag adlaw sa ring tanan. 10 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagan. Sa aton man sa ring palatuntunan anong ato labing talopang doon pila ka madalagkuanta nga mga balita diri sa aton sa ring paratuta sa mga balita lokal. Ibalon ta karon ni maka-report ni Bombo Ansindo Sorilla ini may kang tanan sa bahin sang sining panugyan sang Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco. May kang tanan sa siring isa naman ka malapnabgon nga burnout sa prabuton nga daw sang Sabado sa mga kauturan na tondang no nga may mga party, may mga ibutang sa ref nila no, sa mga freezer nila mga mapagkaon so may preparasyon na kamo no nga ti para karon mabatian ta no kon pila ka oras ining mga pag burnout sa Sabado siring nga daw ligad no so dito makabran nga adlaw sang Sabado no mo matong interview naton yes no pagka Domingo ti sa nasakpan sang Northern Negros particularmente sang Uneco amo ni mas scheduled nga burnout no sa ligad semana subong nga pila ka portion no sang nasakupan sang Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco
ang madalagan kita diri sa estasyon, no? Sa buong radyo na madalagi ka ni. Pagod man nga makabalan sa siring nga brownout. Samtang duga pa sa diri nga mabalita diri man sa aton siring nga para tundunan. Ay araman ta karon sa report yan ni Bombo Dennis Rubica, no? Sa bahin niya sa Negros Occidental Provincial Capital. So ini nang nungod iya makabaran sa bahin sa pahayag, no, ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Ini magkantanan niya makabaran sa sining mga ginapatigayon ta, no, nga mga vaccination program, no, diri karon sa aton sa may bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Ang aton nga kuan, no, ang aton niya makabaran nga booster shots. May bag-o kuno nga guidelines diri ang DOH sa paggamit sang COVID vaccine. Di magin sa problema, no, pagpadala sang central office sang bakuna diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental basta hindi lang manog expire. Kaya nagwa na karon daw kita pang basulon iya makabaran may LGU pa yung basulon sa managkala expire, no, nga mga bakuna pero sa tuod lang, no, ining ginapadala diri makabaran sang akuan, no, sang national office mga manog expired man iya nga mga bakuna ti anhon ta na. No, so sige istoryahan ta na dugang karon niya makabanan, no, kag ang kaimportansya sa gihapon, no, sang booster shots, no, para nga ti magbakod pagid ang aton sa iyang resistensya batok sa COVID-19. May COVID pa sa bungaw, ang iba niya ay naman gani kapatis COVID. Samtang dugang pa sa diri nga mga balita ka mga impormasyon, bagod man sa ni mapag-ulan-ulan ba uti ang makauturan na tunto sa Sipalayo sa southern part sang ato sa nga probinsya, sudad sang Sipalay, sudad sa Kabankalan. Ang ginbaha naman basta baha gani daw makaladlok, no, kamagtupa ang maramol sa niya makabanan, no, nga ulan, no, diri sa aton sa may bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Maduduman sang petsa 16 sa bulan sa Disyembre, no, kag petsa 17 ang wala untat nga pagbubo sang madamol sa niya makabanan nga ulan, no, na eksperensiyahan gid kag mismo ti madamo sa makabuhi ng kadulula, no, partikularmente dito sa may bahin sang syudad sang Sipalay. So, ti subong basta magbaha gani kag jutal pagsaka sang tubig, no, nagalalain na dayon mga pumuluyo tato sa Southern Negros. Kag bangod man sa sining kasagsagan sang ulan, ang Municipal Health Office sang Banwa sa Isabela, no, ang o ang nasunog man ay ano ang natabo. May portion diri makabanan ginabanta kuno kapin sa 100,000 pesos sa balor sang halit sang sunog sa munisipyo sang Isabela. Ano na tabo na nga ang nasunog da, no? So may impormasyon kita nga rakitan ang naibuloan niya makabanan kag nabatian. Ahay, no, ang mga katapo sa Bureau of Fire Protection naton, mga firefighters naton ang nagasulay man sa ulan. Para nga mapalong ang kalayo, tiini sila gali kuno way pamasulduhan. Kabahin man ni sila sa budget sa Isabela. No? So ti dumdum ko anay kun do kwan man ini ang kwan rekta niya sa nasyonal. Pero sige lang, balon ta ni karon, no? Makabay kay may mga issue pa diri sa Isabela. Di subong kampanya na ati daw gipinabayaan gid man sang sagot ang bayan, no? Ang ila sining obligasyon nga magpasar sa budget kay ti waay man kuno sa mga requirements kay ginpasa ang Office of the Mayor sa kay Mayor Doc Irene Montilla. Ala kamo dati eleksyonon ta na lang niya, no? Bain lang da kay ti bisan anhon ta pa, no, do waay nagid sang kwan, waay nagid sang gana. Ini sila nga magpasar sang budget nila by 2022. Ay reenacted budget man kaboda. Gamitan mo nanay tanhon mo kay nahulog ka mo, no, sa pamulitika nga ginatawag. Mapumuloyo, no, sa Banwa sa Isabela kamo na ang magahusga. Sino nagasugid sa matuod? Ang ining kampo ni Vice Mayor Renato Malabor Jr., no, nga nagapapili subong alkalde dira sa Banwa sa Isabela o kon ang administrasyon ni Mayor Doc Irene Montilla nga magapare-elect sa pagka-alkalde sa Banwa sang Isabela.
Samtang duga pa sa diri nga mabalita naton diri man sa aton nga paratuntunan. Ituntuman nyo to ang pahayag sa aton siri nga presidente, si Presidente Rodrigo Duterte, nga ang mga party list system diri sa pungsod Pilipinas, no, ang gusto kag luyag na lagi kuno nga scrap ina kay ang mga kwartahan o kon mga manggaranan amo ang nagatindog, no, sa bahin sang sining mga party list diri sa aton sa pungsod Pilipinas. No, so ti kun isipon naton, no, kung damo ka kwarta, invest ka da, gasto ka, papili ka pagka party list, no, representative, and then ti mag-congressman ka, no, may kwan ka rayon, may appropriations kang ginaman ang aton nga national government para sa inyo, no? Ti mayo man lang ng iba niya mga party list nga may mga proyekto, pero ang iba niya nga wala gid na na iya nga nagdalaog nga wala man sa papel. So naka-schedule ta interview sa Bayan Muna. Representative niya makabanan, no, sa Bayan Muna nga si Representative Carlos Isagani Zarate. Kuwanta lang siya sa reaksyon niya, no, sa pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga scrap na lang ang mga party list. Nakita nyo na? So muna sa karon iya makabanan, no, ang pinakalaytas, no, nga mga impormasyon dire karon sa aton sa bahin sang Bombo Radio. Sa bahin sa Oriental, no, kabalo ko is particularmente sa Tanhay, pero gataas ang tubig to. Ito tayo na lang malabo to, ti orange warning na, no, sa Suba man dito sa bahin sang Tanhay, no, nga mapumuloyo ti basta mag orange warning, ti automatic gina pa evacuate na ini. So grabe ang mapag-ulan ay, no, kada kusog masulat ti Bagsaling Mindanao, no, ang low pressure area ti ang igo niya gid sina, no, didto iya makabanan, no, sa bahin sang area, no, sang Oriental. Kay lapit didto iya makabanan sa Mindanao ang Oriental. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 19 minutos na. Nakaligan sa takna ng alas 8 sa gabi rin sa ato sa ring pagpalagad diri sa bahin sa ato sa ring paratuntunan. Sige, bauti kanya-kanyang mareaksyon sa mga president sa bolso sa mga survey, no, nga nagagalinuwa nga sa gihapon pulse isa survey si presidential candidate frontrunner Bongbong Marcos amo ang nagapanguna nga may 56%, ang ginasundan ni Vice President Leni Robredo nga may 24%. Ikatatlo si Isko Moreno, no, ikapat si Pacquiao, kalima si Ping Lacson. Iway ni sila yung nagapalati iya makabaran sa bahin sang kwan, no, sa bahin sang survey, no, kay ti para sa ila, no, ang survey mismo sa adlaw sang eleksyon. Ati mabalaan ta niya, no, kung sino manggid amaga pangibabaw, no, pero ti ko basihan ta ang mga survey nga ini iya makabaran kay ti siling nila ti pinamangkot nyo, no, mga pro Marcos malang na ay nyo pamangkot, no, ti hindi man mga pro Leni, pro Pacquiao, pro Moreno, pro Lacson. Survey gani nga ginatawag scientific, no, ka survey ina ti kon para sa mga BBMs da, no, ti kon nagapati sa daog sila ti laman na iya. O sa vice presidential candidate nga survey nagapanguna man ang tandem ni BBM, no, nga si Sara Duterte bot silingon BBM Sara Duterte ang nagapanguna karon iya makabaran sa survey, no, nga konsidente ginapagwa man sang Pulse Asia. No, so bisan pa paano ti may magiya naman ding tawo kasi no ilabutuhon and I'm sure, no, nga ibansin ni diri ti way na nagasalig ya survey o nagapati sa survey kundi ang ila iya, no, naga-kontento na lang sila iya sa ila nga maging desisyon, no, sa parabuton sa diri ang eleksyon. Muna ang dugang tanga balantayan, no, diri man sa aton sa nga mga kabombo. 21 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad, no, nagapariser na, no, si Nini Lamasan kag President Hadulos, no, hindi niya presidente sang pungsod Pilipinas, presidente na isang puro karbik, no, nga naga-tune in sa ato, nagapamati, no, diri sa aton sa ring palatuntunan. Sige, thank you again, no, for listening kag ti mailo nga pagpanyapon ano na nami nga sudanon subong man.
No, mayo guro bumbo anton maprito kita sang kuana isang bangus belly ay. No, and then parisan mo sang kuan sang supas, no? Soup balada, no? Mushroom soup. Tapos parisan mo pagid sang kuan, no? Sang uga, pinakas daw kung tabagak ba, no? Amo nga daw hindi ka gid makapag-agda ko mo ning sudan mo. No? So pating kamalingking mo do ginadilapan mo man, no? Sa kanamiten sang tabagak. Nami pag na mahimbis nga tabagak, no? Ti mo ni kung gisati iba niya. Yati dire lang kami maluto lang kami sang kuan no? Sang sinabawan nga lagaw. Butangan na namon kamatis kag sibuyas, dahon sibuyas Bombay, ayos na. Healthy, no? Para sa body. Ti kay Sir Ben man yang ito pinakas nga pinirito. No? Siguraduhon mo lang sir nga pinakas mo na uga na mayo basi way man na makaging kag magkakatol ka bla, makuan ka, allergic ka. So pero expected na no ang pinakas sa medyo maparat-parat. Pwede man kuno gani kuan, pwede man kuno miswa nga may sardinas kag butangan nyo lang sang dahon sang kamuti kung sa uma pa bla kamuti nga kinatsila bla, no? Nang gagmay ang iyang dahon, no? Pero kananam sina solve ng gabi ita. Ti sige ba, ti digin hilaban ang ibang taga mga kabumbu Magata kita na sa pila naton sa ka mga panumdom na din magabalik kita, no? Sa dida makabaran sa ato sa nga palatuntunan pagkatapos kidamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Good malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani
sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona. Sige, pabalik na rin sa atong siring nga pagpalagad. Sa Pumaradio Bacolod Philippine Standard Time, 34 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. Sa mga consumers, no, sa Center Negros Electric Cooperative, o konsang Seneco. O, diri makabanan sa bayan sa Bacolod, sa Bago, sa Salvador Benedicto, sa Borsia, sa Silay, kag sa Talisay. Dari, no, may mga kuwang kita, may mga panumdum kita coming from Co-Promotions Head, no, Ma'am Malu Parroco. No, dari sa aton sari nga mga kautor, at the same time sa aton sari nga mga kabombo. Kay sa Sabado ining adlaw, so may isa pa kamo ka adlaw nga preparasyon ha. O sa bahin sang sining nasabit yung mga kabanan, no, nga pagluntad sa burnout. So ini isa sa mga ginanataw ka sa preventive maintenance, no, sa National Grid Corporation of the Philippines. O kung sa NGCP ko kaysa iyaman ni Seneco no, ka mga electric cooperatives nga burnouts, no, nga ginapatuman. So hindi may maglawig no, every Sunday kusa banta magkultura magtinir sa puluyan nila, iba nagalagaw kadto sa Mamos, kusa daw gina 12 hours ginila, no, gina 6 to 6 AM, no, tubto bala sa isang gabi. Kasi matag 4 hours, tag 5 hours, 6 hours na nga mapag-burnout. Pero check naton ding ini mas specified nga mga area or specific nga mga area nga luntaran sang power blackout sa daw sang Sabado. Check ta si Bomboan Sindol Sorilla sa piyakay niya. Bomboan, may gabi please kamin. Yes, Bombo Pons, may mga areas diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod nga maka-experiensya gid Bombo Pons, no, sang blackout o kung pag-brown out 12 oras. 6 a.m. to 6 p.m. sunong iya sa pagpahayag sang Central Negros Electric Cooperative. Because ini siya Bombo Pons, no, hindi man gid ini iyaya sang Seneco kundi scheduled power interruption sang NGCP kay mayara sila iya nga groundwork abi nga patigayunon. Ang apektado diri Bombo Pons ang Burgos feeders 1, 2, 3 and 4,
ang Mountain View feeders 1 and 2, Bombo Ponds, Talisay, Lopez feeders, Panaugo feeders 1 and 2. So basically, no, this aton gid abi sa may syudad sa Bacolod. So gani Diring sa pagpayag. MF1, bumuradyo na. Yes. Wala Actually, kita di. kung tanawon, oo, diri sa aton Dampis, Bombo Radyo, Bombo Ponds kag sa Ano sa bumbaan ng kabugusan man gani. Mandalagan feeder? Yes, correct. Kabugusan man gani no, pila ka mga areas diri sa aton no. Basically diri sa aton gid sa may syudad sa Bacolod. So expect ro na sa aton iya nga mga kauturan. Bombo Ponds, ano ni gani, sa suno sa pagpahayag ni Mama Maria Luisa Parroco nga kabahin man na sa kapila ni siya gid schedule kay because amo ning hingyo sa nga National Grid Corporation of the Philippines. So amo ni bala sila nagahatag sang alagyan sang kuryente nga i-distribute abi o ipakadto iya sa Seneco no, nga ginalagyan sang kuryente abi Bombo Ponds. So amo ina no, NGCP. So ang isa pagid Bombo Ponds nga luyag naton maniparington sa aton iya nga mga kauturan kay subong nga bulan sang Abril, Bombo Ponds subong nga bulan sang Abril mayara sang ekspektaro naton pagsaka sa kuryente. Kung sang March, why pa kita ito naapektuhan, in fact, may pagnubo by Bombo Ponds, may pagnubo ato sang power rate. Subong niya Bombo Ponds, masakit. As to how much, hindi sa next week pa ina ma-determinar, but definitely may pagsaka. Anong rason? Tungod Bombo Ponds nga nagsaka ang supply sang kuryente, nagsaka ang gatong, no, presyo sang gatong. So, amo na apektado na kita subong Bombo Ponds, no. That is why amo ning ginpayag sang Seneco nga maapektuhan kita. May mga advisory na gani sa Bombo Ponds nga dapat magkinot isang kuryente kay ekspektaro naton ina, no. Depende nga daan Amo ni siling tanga amo na ni. Amo gani man do. Amat-amat kita nga nagkakaapektuhan Bombo Ponds no, once gani kita nga magsaka ang presyo sang gatong. Sa dugang bala Bombo Ponds nga pagpahayag pamatian naton si Mama Maria sa Parroco ang head sang Seneco or sang Central Negros ang Co-op Promotions head sang Central Negros Electric Cooperative. NGCP na siya daw commissioning sa bago nila nga din niya sang 69 kV kay dugay naman ang repair. So bali sa Saturday amo nang himo nila. So ang Seneco maano na lang gid maradon man kita may mga maintenance work man kita. Okay. 6 a.m. to 6 p.m. Medyo malawig-lawig na siya ni buwan. Pero ma'am, because niya sang NGCP. NGCP ni siya. Actually, NGCP ni siya. Conditioning na nila sa mga so din ang mga associated na equipment sa protection sa atong mga linyaman. Kabulig man siya sa para sa the frequent brown. At ang 69 kV daw na gid man siya nga linya mo. Dugay na siya. So subong lang gid niya. Sa kapila na niging isol-isol. So only siya ang aton so maintenance. So amo ni ang mga galikiti ko ang mga technical terms hindi ko nila lawagon sa hindi diyan mayo sa aton mga konsumidor. So 6 a.m. to 6 p.m. Bali ang affected ni area sina is ng Burgos Feeders 1, 2, 3, 4, no? Tapos may ari man tayo bomboan ng 6 a.m. to 10 a.m. Kita ang aton niya nga kuha, ang aton niya bali kuha niya mo ng tatlo niya ka isang brown out. So bali amo to siya yawi ang aton na BF mo feeders tanan is 6 to 6 na siya. 6 a.m. to 6 p.m. Ang brown niya sa oras is ang aton na Mandalagan feeders 1 and 2. Siya sa may Lopez Mandalagan pakadto sa iya bala sa Iroreco. Pero ini aton ng mga Bacolod silay, no, transmission line, ang ila niya is isa sa oras 6 a.m. to 7 a.m. and 5 p.m. to 6 p.m. Okay. Siya atong brown out. Ma'am, ano gusto mo ipalabot nga mensahe sa mga konsumidor? Okay, sa atong mga konsumidor, no, ini siya nga power interaction kabalo kami nga medyo malawig-lawig. So,
Hindi pa prepare nato ng aton ng mga konsumidor nga mag-prepare kung tubig, kung kulang, or sa ato naman yung mga nag-online, nakaprepare man sila, nga makapangita man sila sa way nga paano sila makakontinue sa ilang work. Kag ini nga brownout, kina-post na siya so para amo ni siya black-proof kung buan nga at ang atong nag-online work naton kag mga estudyante man naton may online sila, at least may proof sila nga may brownout gid. Kag ang aton nga man ingat pag-prepare man ng tubig, especially tubig na aton kasi iara na lang magpalangumpra sa ilang mga frozen foods sa damo. I-ano talang anay, kasi lawig-lawig siya bumbuan na brownout. I-ano talang anay, hagan-hagan, ang tapuson tagiti anay brownout ka ini. Oo. Ma'am, sang March, ma'am, last na lang, sang March, bila nagdubo, no, aton nga presyo sa kuryente. Pero this April, ano gani, ma'am? Buwan, expected natin that I think masaka ni aton na rate of electricity because actually ang pag-bill sa atin sa March wala kami nagunaasan ng fuel, no? Kung subong niya, nag-increase siya sa taas, nagbubo siya, and then nag-increase naman siya liwan. May nag-increase natin ko sa aton, kalabanan natin na pati coal part, so doon may fuel, ginagamit. So we are expecting that mataas yung rate sa aton na bill na electricity. As to how much, wala pa man. Wala pa bang buwan sa official, kita wala pa sa ka-deal sa aton, but I think next week before holidays magbuwan na siyang aton rate sa per kilowatt hour. Pero ma-expect na lang gid ang mga konsumidor, ma'am, no? Because ang increase ng gasoline. Yes. Of sa fuel natin, tungkol sa world market, man ikal ang war man bala sa affected kit halos tanan, no? Grabe ang effect sa ibang galing ang country. So doon nagaginamot lang, pero nagagira na to ang mga tao because pag-increase ang fuel, nag-increase man ang mga pagkaon sa ila. Tilaban ko sila kamayo, man pangabuhi. Nagaginamot sila subong tungkol sila. Basta kita diri okay pa kita. So I hope nga hindi lang kita matamaan sa increase din na tudutugod. Ang ginakuhaan ganin naton, ma'am, sang power supply ta, ma'am? Ang ginagawa sa power supply natin is pump consumption sa Iloilo. Okay. Pagkamo ni siya ang aton nga sa Pulupandan, ang Negros, Negros, ilang ilang company sa Negros, sa Pulupandan. Doon sa may ang iya sa dili sa Cebu bala, ang aton nga dako gid na power, but because nag-end ng contract naton sa Ketcosalco na siya, nagakuha kita subong sa WISM. So nagakbakal man sa wholesale electricity spot market. So I think medyo mataas siya kasi dila ta nagkuha. Depende na kis ako. Kung magbarato ang wholesale, ang WISM, barato ang rate. Pero I think subong mamahal-mahal din siya. Bomboan? Subong po pons para bala matag pagit sa mga kauturan ta. Kay mati kung hindi sila kaintindi bala sa mga BF1, MF, amo na bala sa power interruption para matag pagid sa ila kag makapreparar pagid sila bumbupon. Ihatag nato ni sa ila, no? Maghap ang brownout bala from 6 a.m. to 6 p.m. Areas affected BF1 amo ni siya bumbupon sa mga kauturan naton kay sa aton nga mga kabombo ang Villa Homes, Buena Park, Greenwood Subdivision, Villa Angela, Astana sa Regent Pearl, Riverwalk sa Helvetia Heights, bumbupon sa High Strip Building sa Panasiatic Solution, sa East, Lopez East, Dira, Patria Village, Trinity Christian School, sa Bacolod City Government Center, dire-diretso na bumbupons from Circumferential Road, Lopez High na, Rio Compound, hasta sa Chinese Temple, padulong sa portion sang BMMC sa Burgos Entrance. Sa BF2 naman, again, ang brownout ni from 6 a.m. to 6 p.m. Capitol Hills, Gwenville, 123, Capitol Heights, Phase 4, sa Villa San Agustin, sa Aquina East, Royal Meadows, Santo Niño Village, dire-diretso na sa Patricia Homes, sa High Residences, sa Maranata, no, Jack and Jill School, Bumbupons, pakadto sa CL Monte Libano Avenue, diretso sa Purok Active, sa Burgos Extension, portion sang Circumferential Road, Purok Tumpok, no, Esperanza Joe Last, and pakadto sa Villa San Agustin, Burgos Street, no, Bethany Court, kag St. Rose of Lima, no. And then, bumbupon sa BF3, from Kamingawan Substation to Alangilan, including mga senda nga Buro-Buro, Bantod sa Granada, Granada Heights, Charito Heights, San Dionisio, Capitol Village,
Sam Village, dire-diretso na bumbupon sa Basiwa, Soledad Station, Abada Iskay, Purok Mayang, Purok Pidring, Purok Araw, no? Mga dira, Abada Iskay sa relocation, bala bumbupon, Carmela de Bacolod, sa Providence Negros, kag Subungman, bumbupon sa Siandaloygoy, diretso na sa Terra del Rey Subdivision. Sa BF4, sa Along Sofia Gonzaga Avenue, Scala Retreat House, Camsi, Fortune Town. Sa Fortune Town, bumbupon sa mga East Homes dira, 1, 2, and 3 sa Villa Estefania, dala na tanan, Estefania Elementary School, sa Country Homes, sa Villa Locasan Subdivision, Capitol Heights, Abcasa, sa Forbes Hill, sa Valley of Peace, no, hasta sa Barangay Mandalagan, Barangay Hall. And then, from 6 a.m. to 10 a.m., bumbupons. Ano lang ni siya? Short lang ni siya. 6 a.m. to 10 a.m. Ang MF Lopez Mandalagan, Bangga Subay, porsyon sang Santa Clara, syempre Mandalagan Highway, from corner Lacson, dala na taas, bumbupon sa Bombo Radyo. 25th, 26th, 27th Street, ang Converges, ang Carmelite Monastery, Sunnyville, kaginbutangin nila diri Bombo Radyo. Okay? And then, sa MF2, Magdaleneville, Lasalville, University of St. Lasal, pakadto sa CL Montelibano, bumbupon sa Capitolville, Eroreco, Our Lady of Mercy, no, sa mga pasyente dira ha, Villa Georgina, no, Doctors Hospital, St. John's Activity sa Santorini Subdivision, Purok Yanson 1 and 2, Herbias Camellia Subdivision, kay Estancia Subdivision, Carmencita. Okay, klaro na siya. Areas affected sa Bacolod sila ay 69 kV. Siyempre, ang MF3 sa Lacson Street, sa Provincial Capital, 13th to 22nd, 23rd Street sa L. Fisher, North Drive, Redemptorist Church, sa mga 6th Street, hasta sa 12th Street, Pananya, sa Dalan, Lacson, Bumbupons, affected. Sa Bata Subdivision, including ang Goldcrest Subdivision, Villa Valderrama, Santo Rosario, Lacson, Lopez Mandalagan, Mandalagan Highway, again, Circumferential Road, no, sa Dalana. Sa MF5, ang Robinsons Commercial Complex, North Side area sa Talisay Substation to Highway, Magsaysay Street, mga barangay Bubog sa, we're talking of Talisay na. Public Market, diretso na to sa Talisay, Bumbupons, why man nakaluwa sa brownout, sa Talisay area, no? Dire-diretso sa mga Minlo Subdivision, sa Caneland, dala pa na, Kapitan Ramon, sa Patag, sa Silay, Bumbupons, no? Sa Provincial Hospital, pagid sa mga kauturan ta, dala man ina, no? McKinley Road, sa Silay Substation, so amo na tanan. That is why ginalawag to ni Bumbupons para awareness na lang sang tanan. Kaya kung nang balon ta MF, F1, F2, syempre iban Bumbupons, hindi man na nila ma-master, no? Pero basically, kung tanawon naton mga Estefania diri sa Government Center, pakadto na to Bumbupons dito sa Pan-North, no? Kay ang diri sa Amon, diri sa mga Mansilingan wala. Bumbupons ko na notice naton. Pasaka no, sa babaw wala man, no? Pasaka sa babaw wala. So meaning, diri lang siya sa Kwana, diri lang gid siya sa Government Center sa Estefania, dira lang area pakadto sa Norte, Bumbupons, nga bahin sa probinsya, hasta na to sa Silay. Dira ang brownout. So, klaro na ha, sa mga kauturan pa, hindi kita ma-confuse, kag sining nga lugar, Bumbupons, di syempre, kay do ka 6 to 6. Pero kung kisa earlier, ginapasigaman nila kung mag-kayo na tanan, bala Bumbupons, no? Basta mo nang gintalana nga oras. Kabalo ka naman, tikon brownout, syempre, especially Saturday, karabanan, arangadaan Bumbupons sa tagsa iya ka mga panimalay. Anyway, Bumbupons, amo ni so far, ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 50 minutos sa nakaligan sa takdang alas 7 sa gabi. Di na ka muna mang lightning sa Sabado. Kay di na kuha na kamuda, no? Na advance na nga daan kamo sang impormasyon
para man sa ato sa ring nga makoto same time sa ato sa ring nga mga taga-paramati with regards no sa sining scheduled nga burnouts no naton nga patigonon sa palabuton sa adlaw sa Sabado. So klaro man na no may ara man da page ang Seneco pero atong inabalita tagid ni kay ti magluwas sa iban niya way man mga Facebook mo no. So ti para nga babatian man nila no nga nagapamati sa aton sa 630 kHz. Kag ti post man naton sa aton nga Facebook page no sa Bombo Radio Bacolod. So mo siya no ang kabukusan sa Derma Kabanan nga mas scheduled nga mga burnouts no diri karon sa aton sa may bahin sang nasakpan no sang Center Negros Electric Cooperative no so ti masulusurti ning isa area sang central part no sang syudad sa Bacolod. No, ang central part no sa mga syudad sa Bacolod naman silingan going to Alihis no and then pasaka naman diri sa may area sang kuan no sang Barangay Granada. No, so hindi ni sila apektado no sang sining nasabit iya makabanan nga pagluntad sang power interruption concern burnout. Ikaw kisa may mga muni nga malugar nga way madala iya makabanan sa burnout no kung kaysa ti sila mandi ang kung ang nagakawadan man sa kuryente pero ti damo sa pinaklawig gid no 12 hours so preventive maintenance na no sang NGCP naton diri sa bahin sang National Grid Corporation of the Philippines. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 52 minutos na nakaligid sa taknang alas 7 sa gabi sa aton sa ringa palatuntunan. Ginaanganta no ang linya ni bahin muna Representative Carlos Esagade Sarate no agud nga ti kuan man diri sang dugang nga may impormasyon ini may kang tanan sa bahin sang sining mga pahayag man no sang aton sining presidente Rodrigo Duterte last Tuesday ini no nga pahayag niya nga ang mga party list ni kuno ang party list system plano na lang kuno ini nga i-scrap no scrap out ko dulaon no kay iban nagambal man siya ti bangod sa kadamuon sa party list kado mga hindi naman amo nga klase ka party list no amo na ang nagapalawig-lawig lang sang aton nga kwan no sang aton iya makabran nga baluta ti imagine no 131 ka party list subong ang pilian naton ti makakuha from 250,000 or 300,000 votes no may tag isa ka set no sa House of Representatives. Di may mga party list kita nga dugay na nga tag tatlo gani ka seats na di. Ang ila kay masobra sa tag 1 million, no? Masobra sa tag 1 million, no? Ang ila iya makabanan nga kuan no nga mga boto. So, ti nagakahulugan, no? Nga ti sila ang may kuan no may ara sang hingalitan no ang may ara sang tsansa no nga ini sila ang pwede maka pangalagad sa aton nga mga pumuluyo. Pero ang isa sa mga punto to no ni Presidente Rodrigo Duterte no nga mga party list ni ti parang ginagamit lang kuno sa mga manggaranon. No, mga magaranon lang gid ang nagakuan sini, no? Enjoy kati ginagastuhan na nila mo, no? Ginagastuhan nila para lamang iyang ti ini sila, no? Ang makapungko sa pwesto. No? So sang una daw ay manigani ken sapak. Ana sang uli ti iba nagasiling niya daw di ta kasalot sa congressman sa kada distrito, no? Mas maayo siguro diri ta baka-baka kapanya sa party list, no? Kay ti although bilog nga Pilipinas mas burubugat kay mas turuta klaron ang imo kwaon nga boto no mag 250,000 pero like diri sa aton abi sa Bacolod City duay party list din no sa Bacolod City kung may ari na diguro ti laban-laban daw gini kay nga ti sobra 300,000 na tadi mo no ang registered voters no sa may syudad sa Bacolod no sa probinsya mga lapit mga 2 point kwan kita 2 point or
we can say 1.8 to 2 million ka-registered voters, si makin mo magboto lang na sa imo tanan-tanan, no? Dako iya makabanan nga kuan tsansa o nga makapungko kamo iya, no? Sa bahinsang pwesto, no, bilang party list representative. So amo na siya, no? So ang party list sa Presidenta is a marginalized sector man, no, nga dapat ang kuan sini magrepresentar sa marginalized sector, pero ti iban ko isa do nagaka-defeat ng purpose kiti dili na naton mensionihan ko bala ano gid ang kausa nila iya, no, ga ginatibong ano ang kausa nila nga ginapatigayon, no, diri makabanan sa bahin sa ato sa mga pumulo yung Pilipino. So mula na, no? So aton, although we're not against gid sa sining mga party list, but for those lang ati nagatuman gid, no, sang ilang obligasyon tinayan daw okay tada, no, pero sa iban niya ati daw ginagamit na lang ang kwarta nga hatag di makabanan sang kwan, no, ang kwarta nga ginahatag da sang gobyerno, no, sa ila ti amo man ang ginagasto nila against sa gobyerno. Kay pero na, no, may mga party list kita nga ti supporter or political kwan, no, wing, no, sa mga kwan sa mga communist rebels naton, no, nga ang kwarta nga ti ginahatag ba sa gobyerno, sila ginahatag ba to nila sa ilang mga soldado kag ginapabakal sang armas nga mo man na ang ibato, no, ibato naton iya makabato nila, no, sa bahinsang kwan, no, sa bahinsang gobyerno sa pungsod Pilipinas. Daw ka hindi amo, no, sang sining nasambit iya nga mga sistema. Sige, balikan ta na karon si bayan muna Representative Carlos Isagani Sarate. But this time ko na report ni Bombo Dennis Rubica sa piyakalinya ay makabaran sa aton sining mga kauturan. So may bago naman kurong guidelines sa ang Department of Health, no, sa vaccination, no, kay ti mo to gabi ginasilingtang ang vaccination card daw plano butangan sa expiration. And then subong ti berberahan tagid sa probinsya ang pagduso, no, sang booster dose, no, dapat mera kita, no, sa booster dose para makompleto tanang aton sa vaccination inoculation, no, diri sa probinsya sa Negros Occidental. May pahagdari si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Sa piyakalinya check naton si Bombo Dennis Rubica. Bombo Dennis, may gabi please come in. Bombo Pons, may ara karon iya sa nga panibagong guidelines sa ang Department of Health sa bahin sa paggamit, no, sa aton sini nga mga COVID-19 vaccine. Bombo Pons, ha? Balaan ta nga sa subong bastante mo damo kita sa mga vaccine, ha? Hindi lang diri sa Negros, diri sa Bacolod, no? Sa national government problema ng ato sini-stock sa COVID-19 vaccine, no? Tanan nga brand available bumupons, ha? Ang problema subong iti mahina na, no? Kung sa term pa ni Dr. Tumimbang ato sini nga Provincial Health Office head, ang mga vaccine takers naton, kung mga magapabakuna naton nga mga kauturan, nagkuha na bala doon, nagkunol na, wala na sing mga utod katon nga dinagsa nga magpangbakuna, no? So damo-damo sa mga vaccine nga soon to expire diri sa Negros, sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, pila ka mil to nga mga vaccine report sa ligad nga soon to expire, no? So katapusan sa sining bulan sa Abril bumupons, so bangod sini kati inalay mag-expire mo po, so may harap man sila nga extended ang ila sining shelf life, sabi kung na expiry date sa sining mga COVID vaccine, yan no tarabi karon kung waay na mo bakuna, no? Bupos yan dodo sa aton Negros Occidental ti way patakalabot sa aton target nga herd immunity, nga pumulo nga dapat bakunahan, mahina na subong ang mga nagapabakuna, no? Jutay nagidlang bumupons. Base bala ining mga vaccine naton magkalapanos na lang, no? Mag-alabot na expiry date, extend inabi, pwede pa ma-extend, tapos extension niya laputan pag i-apos extension date niya, ay magapon magamit, so kanugon, no? Kadamo sa
posible ma-spoiled o kung panos nga mga vaccine. Bangod sini Pons, ginkumpirma ni Dr. Elito Bibang ang ato sini DOH nagpagawa sa panibagong guidelines sa pagkamin sa aton DOH Western Visayas nga para lang hindi magdamo kung hindi dako nga volume sa aton nga mga vaccine magkalapanos. Example, labi po like yung ang AstraZeneca sa kabayas, po sabi, utang mo na good for 5 person sa isa kabayal. Kung may ara dira 3 lang ka individual nga gusto magpabaksin, kaya nga available mo dabi isa kabayal sa AstraZeneca good for 5 person, ka masobra, may 2 ka dos pa dira ang hindi mo magamit kay kung buksan mo na po sa unang ruling sing DOH nga once ginbuksan mong vial sang vaccine dapat within the day urot mo giniya turok bumupons subong niya kay damo si vaccine isuno sa Department of Health nga para ma-limit ang ginatawag nga operational waste kung sobrabe, kung sinunod basura na. Kaya once mabrihan mo ng viral, bumpo siya may limit hours ni siya nga dapat maturok mo na. Kaya kung hindi mo na maturok, hindi mo na gini magamit, basi mo lang makontaminate na. No? So pwede lang sa subong nga buksan mo ang virus ng vaccine nga magamit mo, isang posing Astra, isa kabayal good for 5 person. 3 lang imo injeksyonan dira subong pabakuna available si mo dira LGU. So pwede mo na siya mabuksan ang isa ka vial. Gamiton mo lang ang doses good for 3. Kuti may nabilan ka nga 2 ka dose dira. Ay hindi mo magamit subong adlaw. Kasi ko may limit inang man number of hours nga hindi mo na siya magamit kaya sila ito makontaminate siya. Kontakpan mo ma-contaminate man Japon. Yes, mo po. Kung hindi lagi naman siya magamit, within 24 hours, mo nang limit nila nga dapat within 24 hours maturok mo na siya. Kung hindi mo na siya magamit, di makonsider siya nga operational waste. Pons. Ang explanation dira, mas maayo na lang nga 2 lang ka doses ang na-spoiled sang sa mas spoiled na ang isa kabayal nga good for 5 doses. Pons. So at least 2 lang ka dose ang imo na makabing personal waste mo, ang 3 na gamit mo na. Kaya di man pwede nga, kung natunukot na kung saan pwede mo makikita, 5 ka individual para ma-injeksyonan, para mabuksan mong bayad. Tebing 3 ko rin, ito yung magbalik yan. Hindi na kami, kay latulak mo, yung gyapon, hindi na kami mabakuna. Kasi kanugon, hindi mo na magamit ang bilog nga 5 ka doses sa kabayal. Amo na subong ang guidelines ng DOH, pwede na siya. At least magamay lang ang volume sa mga vaccine nga ma-considered operational waste bombo pons. Kaya tingko tayo mo nagabaha ng vaccine subong prokaninit sa mga magapabakuna bombo pons. Matianta ang kooperasyon kag explanasyon sa aton sa Provincial Health Office Head Dr. Ernil Tumibang. Right now, ang Department of Health has released verbal instructions na we can always have 1 vials open even though nga ang atong takers will be only 2 or 3. For example, we have 6 doses for Pfizer. If kinahanglan may hara nga willing to be vaccinated kag magkadto sa fixed site or sa venue, 3 lang, open your vaccine. Kung ang 3 na waste, that would be an operational waste. Why? Because of the abundant vaccines that we have. It's better that we get the portion of that and inject that to those who are willing rather than the whole vaccine will be expired. So okay na siya nga instruction. Why ko pa-inject? Hindi ko mag-open. I had to open it because there are willing clients to be vaccinated. May waste ko. It's okay. It's an operational waste, we call it. But ang point is, we have vaccinated 2 willing persons who embrace vaccination. Amo na siya. So, amo nang current na instruction coming from the Department of Health sa Regional Health Office, particularly. So, that's why nga, kung may haramang pabakuna sa akon,
But just the same, kay may hara man na siya life shelf kung how many hours after. But we convince others kung ma-open ko isa o kabaksing nga ano mali, kag isa lang, we still look for those who are willing. So that ang operational waste mo is small. Amogin na siya, hindi lang kayo gusto. Bata mo na siya, I hope nga hindi na tayo magsaka sa mga coming variants, mga gagwa. Doon mo po sa mo to ang explanation no, ni Dr. Tumimbang. Galing ka mo doon po sa kadamo gano'n sing mga vaccine ta nga mutang ma-consider nyo lang operational waste mo. Pons mo, kaya makusos milyon pa ka mga vaccine niya ang vials and the doses ang ara karon sa national government kag ara man sa mga local government units kaning way nagid no gamay nagid lang mga gusto mo pa ko natin kapilagan ni si Dr. Mimbang at dapat sa mga nasa fully vaccinated na wala pa nagka-booster magpa-booster gid okay tantis bong damo ang aton nga available iyang vaccine buposti milyon naman ni pesos the worth sa mga vaccine na mahulog lang sa ginatawag na operational waste no pangod sining doon na over flooded kita no may mga vaccine gid pambakal ng national government may mga vaccine nga gin-donar sa ato national government sing itong damo-damo na gid ang vaccine naton ngati kung tan-awon do hindi na blaya bumpos na foresee na sing DOH naton nga hindi tanan urot no maiban damo ina ila ang mabutang na lang iya sa ginatawag nga expire na usa mo na subong ang schema sa DOH no para lang magamit bisan pa paano instead nga isa ka vial gid ang operational waste at least 2 doses na lang or 3 doses na lang ang magkabing operational waste ang the rest at least magamit gid so hoping siguro mga mo yung schema magkadugang-dugang naman ni Gura na basi magkadugang-dugang sa number of vaccines naton sa tagsaton ka mga LGUs no diri iya sa probinsya sang Negros Occidental. Nakasugod na ta booster dose? Ang sa booster mo po sa kuan man na yan ang continuous mo na kay explanation ni Dr. Tumimbanga kung anytime niya gusto mo booster ang isa ka individual pwede gid sila kakadto si LGUs kay anytime niya available no may LGUs naton subong may mga ara sila vaccine no kag anytime niya pwede gid sila ka withdraw no kakuha sa vaccine sa aton si cold room no dire iya sa probinsya biskan ano oras no anytime of the day no Lunes to Domingo iti ang aton niya POH haraman na may mga personnel na talaya gusto nga gina-assign nga nagabantay nga anytime may LGUs kay sa vaccine pwede gid mo po si dire sa aton POH pwede ka man pa-booster sa mga LGUs naton pwede ka man kadto iya kag mag-ask ka para ka-schedule ka booster why gid problema nagaling ka mo sin bilang ang mga takers o kung ang mga individual amo lang niya ang maninit subong gabaha ang vaccine maninit ang tao nga pagabakunahan bombopons na kwanata doon oversupply kita sa ato sining COVID vaccine bombopons Espino. So muna pila natin ka mga update report balita gikan sa Provincial Health Office niya si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 10 minutos na ang nakaligad sa takna alas 8 sa gabi. Andreman sabayan sa ato sa ringa para tuntunan, no? Dari sa zona libre. Di, amo na siya, no? Ang pinakaligtas sa guidelines, no? Sa Department of Batoy Reklamo, mag-amo sa na mabuikot lang kami. Ay ho, no? Mula ning problema to subong kay ti daw ka hinay gid sa ngaton sa nga mga vaccination iya makabanan no diri sa probinsya sa Negros Occidental so sa mga politiko to bla no nga kun di ginambal na tong ang mga politiko to makwanto no mangbakuna no sa ila sila nga tagsa ka mga kampanya tiambot ko ginhimo na nila. So hindi nyo pagpinsaran kadalagaan nyo ang pinsaron nyo no ang ikayong lawas naton no so
pwede man na, or makasaling kabi nga, ti, kung ginapinsan yung kadalagaan nyo, ti, pinsaron nyo man ang kadalagaan sa kayong lawas, ta. Pwede man na mo sina, no? Pero may mga politiko mata siya, na kami nagapinsar sang kuana, sang nga magdaog kami. Importante nga ti madumduman sang tawo nga nagbaka-baka kami diya trabaho. No, sa amon sining tagsa iya makabaran ka mga obligasyon, no, diri sa may bahin, no, sang kuan sa bahin sang amon tagsa ka mabanwa, ag tagsa ka masyudad. That's very simple. No, so hindi na kamo na magsiling ti daw kinuanay kamo Japon da sa inyong pamulitika. No, so ang interes yun na ginatibong nyo sa Japon, pero sa pagkamatuod daw wala gini makabanan sang kauna, daw wala gini sang kabilinggan ning kung sa eleksyon ta daw waya, no, daw ay pulos, no, kay nga ti do pwerte kadamo, no, sa ato sa ring mga kauturan, no, especially ng mga politiko nga numero 1 into sa mga tao. Kung advice nato sa mga pulo, hindi ka mo magpa-into, no, kay kabudlay kabo man Japon ang magapenitensya. 12 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi diri sa ato sa ring pagpalagan sa panatuntunan Zona Libre. Antag dahil pila ka mga panamdom nato, no, pagbalik ta kay balot atong subag, waswas man ang ulan subong, no. No, sa bug sa gabi bation pa sa aton bumanton ang sagana sang ulan, no. No, so balikan ta report ni Bomolyan ni Sel Menardo. Ining sunog to sa Banwa sa Isabela, ang Municipal Health Office nila kag ti ang baha dito sa Sipalay, may mga utod kita to nga medyo naka-eksperyensya naman, no, sa pagtaas sang tubig baha dala sa madamol nga pagtupa sang ulan. 12 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi, magabalik kita, no, sa aton sa ring mga kabombo pagkatapos gidamang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina, agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Pabalik na din sa aton sa ring nga pagpalagan. Oras sa Bombo Bacolod Philippines Standard Time 17 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi. Nagkamaragapati din sa aton sa ring nga palatuntunan sa zona libre kung sa ilagad Bombo Ponce Espino. Sa nagligad no nga mga inadlaw ang ato sa ring presidente si Presidente Rodrigo Duterte no ang nagpayag nga makabanan nga ti sa mga manggaranon no damo na lang ni kuno ang nagakwan no nagapanginpulos sa mga party list. Nagdo may mga tikang pato siya nga gusto na scrap kuno no ang party list diri sa pungsod Pilipinas. Parte kadamo-damo ng mga party list system, party list representative no ang nagapapili or party list naton ang nagapapili no sa tagsa iya ka eleksyon kay silingan nila daw mo ning palaba no sang aton nga mga official ballot no ang mga party list nga nagapapili man kay gusto man nila kuno nga mag-survey sa mga pumulong Pilipino. Pero this time baby ko ang reaction no kay ang bayan muna isa man ni siya sa mga kilalagit no nga party list diri sabay sa pungsod Pilipinas regard sa sing pahayag sa aton nga presidente. Si bayan muna Representative Carlos Isagani Sarate, Congressman sir. Mayang gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod si Bombo Ponce ni. Mayang gabi sa imo Bombo Ponce kag mayang gabi man sa mga kasimanwa tadra sa Bacolod kag sa bilog na isla sa Negros. Okay. Yes sir. No, so kay ginatalakay na kon ini halin pa sang Tuesday kay mo ning nagwa nga balita no with regard sa siring pahayag ni Presidente Duterte nga alos tanan kuno diri kong nga mga kagkarabanan nga mga party list diri sa pungsod Pilipinas uyat na sa mga manggaranon o kuno sa Tagalog ti mga mayayaman kong well siguro this is a very rare occasion na naka-agree ako kay President Duterte Pons no ang ginsiling niya ang party list gidya karon system ang siling sang mga observers no and I also agree gin-hijack na ini no, sang mga economic and political interest groups no, big economic and political interest groups kag sang mga dynasties no contrary to the original intention and spirit ng party list system as envisioned sa aton
konstitusyon. Okay. Tani ini siya gin Nobel nga idea gin-introduce ang aton konstitusyon kag ginhimuan sang lay in 1995 para matagaan sang boses ang mga ginasiling naton nga marginalized kag underrepresented sectors sang aton nga pungsod. Aha. Pero karon after more than 20 years sa Pons, nakita na naton kung ano na ang natabo sa party list system, no? Tama tong ginsiling mo gaina for the 2022 May 9 election, 177 ang gusto yang maging magpili sa party list system. Mhm. Tapos sa diri nga 177 sa isa ka study nga ginhimo sang anti fraud group, no, ang Kontradaya, ang siling nila out of this 177, 122 ang gin-flag nila nga halin ini nga mga grupo sa mga dalagpo nga negosyante, mga dinastiya, ang iban sini mga ginahimo sang mga government agencies, no? Ginpaluyuhan sang government agencies. Kag ang iban man halin sa iban pa nga mga political or big parties, no? Nga may ara sila, kumbaga daw may ara sila surrogate party list, pero halin ini sa mga dalagpo man nga mga partido Pons, no? So ini siya klaro nga mabutang gid diri sa disadvantage ang ginasiling naton nga mga tani mag benefit sa party list system ang mga marginalized kag mga underrepresented, like ang mga mamumugon naton, ang aton mga farmers, mga laborers, mga indigenous peoples, kag iban pa nga mga pobre nga sector sa Pons. Ni no kay ti sakto mo na kong no nga daw gina-exploit na lang bala no ang mga party list subong to. So ay na no kailan niya sang una ever since sa bayan muna ti daw mas lawig-lawig na ang bayan muna. How many years na no? How many decades na kamo kong? Ang bayan muna Pons 20 years na siya sa Congress, no? First nag-join siya sa Congress in 2001 during the second election for the party list system. Kaya ang first election natin sini was in 1998, no? So why pa nag-join ng bayan muna in 1998 kay in-organize pa niya ang mga chapters. Nag-join siya in 2001. Kag in 2001 ang bayan muna ang naging number 1 na party list, garnering more than 2 million votes, no? But bangod kay under the party list system Pons, even if you get so much number of votes, no? Subong sina 2 million. Ang maximum nga makuha mo lang gid nga seats, 3 ka seats, no? From the threshold nga silindra sa RA 7941, if you get 2%, no? Sa boto sa party list system may isa ka nga seat, no? So kung makakuha ka 4% or 6%, makakuha ka 3 na representations, but up to that maximum only. Even if ang imo nga boto naglabot na sa singano natin 8% or 10% the total party list votes. Okay, no? So do consistent yan, no? Ang bayan muna nga makakuha sa 3 ka seats sa every election kong? Well, hindi man gid since every election Pons, no? There were times na kay nagdamo ang boto sa bayan muna. For example, in 2004, ang ginhimo sang iban nga mga organizations or grupo nga dati member ng bayan muna, nag-form sila sang ilang party, no? Like Gabriela Women's Party, ang kababaihan, tapos ang Anak Pawis, no? Nag-forman sila ila party. Ang Anak Pawis amo ning mga farmers kag mga laborers, no? So there were occasions na ang representation ng bayan muna duwa lang ka seats, tapos may in fact in the 17th Congress isa lang ka seat, but in karon nga present 18th Congress, after the 2019 election Pons, 3 ka seats ang ato nakuha, no? So 3 kami karon nga naga-represent dira sa Congress, ako as first nominee, tapos si Congressman Ferdy Gaiteng, halinman dati nga empleyado sang OWA, kag ang katatlo namon isa ka lumad leader or indigenous peoples leaders, si Congresswoman Femia Culyaman. Okay. So talang ko maguro, no? Ano to kon pilang mga budget man ninyo diri kong nga ginahatag sa gobyerno sa inyo every year?
Well, ang party list ang mga Congress members no nga halin sa party list system, Mm. pareho man lang iya budget funds ang mga district congressman, no? Kung Mm. ano ang budget ng district congressman, amo man ang budget sa party list. Amo gani daw kulang no ang iyang office allocation kay halimbawa kami sa bayan muna nationwide ang amon constituents, no, hindi man lang distrito. Pero ang iyong budget for the operation of your office, pati ang sweldo pareho man lang, no, number of staff pareho sa district congressman, but because amo na ang sistema naton kami ginapagkasya namon ang amon budget na ginahatag sa amon even if ang amon constituents is nationwide, no, daw pareho kami sa senador pero ang budget namon ang congressman lang funds. Dapat senador man ang budget ninyo. Kaya daw ka-unfair man na abigali, no? Nakitaan ta na ang diferensya. Kaya kamo yan nationwide ang coverage ninyo. Ang mga congressmen may mga distrito ni sila nga representahan. So, sila makafocus kaya let's say kung makabubo mga proyekto sa mga distrito nila, pwede gid. Di kamo, ano nyo katunga ang bilog ng Pilipinas kay General Galing Sakop nyo, hindi per district? Well, as far as ang bayan muna is concerned, Pons, para makapahatag kita sa mga serbisyo man, no? During the budget deliberations, no, gina-ensure naton na halimbawa ang budget for health, no? Amo nang akon ya personal na advocacy sa amo na opisina, gina-ensure naton nga hindi gid dapat matagaan gid sang enough budget halimbawa ang aton nga mga public hospitals, no? Para makadamo man maserbisyuhan sini sa aton nga mga kasimanok kag mga pobreng mga pumuluyo, no, or sa agriculture for example, no. So amo na ang during the budget deliberations gina-ensure naton nga mapatasan man ang budget sang agriculture kay ahaw nga 2% why gani kisapons why abot 2% ang budget sang agricultural sector, no. Even ang reality nga ang Pilipinas is agricultural country pagyapon hasta karon pero ang budget naton kada tuig way galabot pa gani 2% of our entire budget. So dira namon ginabalanse na funds, no, kay kami wala man kami gadawat sang ginasilang naton nga pork barrel, no. So ginabawi naton sa pagbantay naton niya sa budget kada tuig kay amo man na ang pinakadako nga ginatrabaho sa mga miyembro sang Congress, no? Every year ang preparation sang pagpasa sang budget sang gobyerno. So in the past 20 years pasalamat kami Pons kay every election gina-re-elect man gid ang bayan muna kag nakita man naton ini nga in the past 20 years for example 19 no kalayi tani 22 siya Pons pero na veto ang isa tong SSS pension, no, pero nonetheless 19 ka mga laws or laying, no, nga may effect may dako gid yang bulig sa aton nga mga kasimanno ang amon niya na successfully nga naipasa. Okay, no, so amo na siya, no, so kumbaga after 20 years grabe na mga kompetensya ninyo, no. Kaya damo nang nagaka interest, no, kung isa gani hindi na mensindihan ang mga representation nila dari kong sa ilang party list group. So and the best thing lang sinidri kay do kapos lang gabi no nga mag-registered ka kag i-recognize ka sang COMELEC to become a party list, no? Well, amo na Pons nga since 16 Congress, no, ginduso na gid nato ng isa ka proposed nga lahi na mag-amend tani, no, sa Republic Act 7941 kag ibalik dito sa spirit and intent ng Constitution nga mga genuine marginalized and underrepresented sectors ang gina-represent sa party list. Kag isa sa gina-propose man naton nga amendment nga ang mga nominees sang ini nga mga party list halin man dapat, no, sa mga sektor nga ila gina-representahan. Hindi pwede nga ikaw masiling mo ma-represent ka sang party list ka sang mga security guard pero hindi ka gani security guard. Or may mga party list siling nila party list daw sila sa mga driver pero jeepney driver pero ambot lang kung naka-testing na mag-drive sang jeepney balapons or tricycle ang mga nominees nila, no. So amo na mga
ginapropose naton nga mga amendments, unfortunately hasta karon sa 18 Congress na lang pons, why gid ni siya successfully maipasa, no? Ang pinakalayo nga nalaputan niya sini sa plenaryo in the, I think the 16th or 17th Congress, no? So amo na yung challenge sa 19th Congress kaya nakita na naton karon pons halos every province na lang, no? May ara sila ang mga dynasties nila, ang mga dalagko nga pamilya, kontrolado pa nila ang district, nagput up pagid sila sa ilang party list, no? From Luzon, Visayas, Mindanao, makita man nato na, no? Ang mga dalagko nga pamilya may ara na sila ila party list. Kag isa sa gina-blame naton diri ang very liberal, no? Kag very lax nga implementation kag interpretation ng Commission on Elections, no? Kay kung tuod lang gid ang pagbantay sa COMELEC na ang espiritu pag intent sang constitution, matagaan boses ang mga marginalized, why tani naglapta ining subong sini kadamo nga mga party list groups apos nga sa ginsiling mo gain na hindi na nato mabalaan kung ano gid ang ila gina-represent, no? Sa plano nga scrap, anong reaksyon nyo dire? Hindi kami magsugot sina Pons, no? Na i-abolish kag scrap ang party list system, no? Kay despite sang mga weaknesses sini, in the past 20 years nakita naton kung ano ang naghimo man, no, sa mga genuine party list groups and representatives, no? As far as pag-push sa mga reforms, no? Sulod sa Kongreso kag sa gawas man sa Kongreso, no? Nakita naton token na lang ini, siling sang Constitution kag sa 7941 20% lang sa miyembro sang Kongreso ang maghalin sa party list, no? 20% na lang ina-pons, no? So theoretically bisan sing ganon mo nga magupdanay ang tanan nga 20%, for example karon niya nga Kongreso 60 ka kongresista ina, kung perdihon gid siya sa majority kaya gid siya perdihon kay 60 lang siya out of 300, no? How much more kung during this situation karon na hijack na ini sa mga dynasties, the more nga wala naging representation kung imo pagid ni siya i-abolish sa pons, no? So ang amon gina-advocate, instead of i-abolish, challenge ang Congress kag sa Malacañang man kung sino man ang magsunod nga mag-start dira sa Malacañang na itulak na may mga amendments kag may mga reforms nga himuon sa party list system para gidya matagaan sang tuod-tuod nga meaning ang ginsiling sa constitution nga para ini sa mga marginalized and underrepresented sectors para matagaan man sila boses dira sa sulod sang aton nga Kongreso po. Or ilimit na lang abi by 20 na lang, no, ka party list daw. Na siguro daw okay gina or 30. Well, pwede man inahimuon kung gustuhon lang gid sang COMELEC in the same manner na ginalimitahan nila kung sino lang ang magdalagan, for example, na senador, magdalagan nga mga presidente, no? May gina-declare silang nuisance candidates. And I think the COMELEC can also do that, no? As far as party list system is concerned, no? So amo na ang mga challenges nga gusto naton padayon nga itulak, especially in the 19th Congress, no? Beginning July 1, 2022 po. Okay, sige. No, anyway, Congressman, thank you gid, no, sa sining mga action mo man Kong, no, o sa sining mga pahayag sa ato presidente last day man, no. So Kong, last name mo nga mensahe. No, ako nang i-remind ang aton nga mga Manwa nga may mga problema kasi in the past, no. Damo nagboto pons, hindi hindi lang isa, duwa, tatlo, apat ka party list ang ilang in-shade sa ilang balota, no. I-remind lang naton na magpili kita sang isa ka district congressman, no? Kag isa man ka party list lang ang atong pilion. So ang party list sa likod ina sang balota pons, no? Siling kay na sobra nakalaba ang balota. So ang ginhimo nila karon, ang party list ara da sa likod. I-remind man naton kay sa nagligad nga election sa 2019, nalipatan sang iban nga may ara pagali sa likod na dapat nila i-shade, no, ang party list. So dito mapili ka lang gidya sang isa ka party list. Halimbawa ang bayan mo na number 141 ina, pagitaon mo ang 141, kag dito lang ang i-shade mo pons. Sige. Anyway, Congressman, thank you again and good evening. Salamat pons, mabuhay ka kag maayong gabi man sa
sa imo kag sa aton nga mga kasiman. Sige, sabahin muna Representative Carlos Isagani Zarate. No, ini reaction lang no, niya sa pahayag sa aton nga presidente. Hindi sila sitting congressman sila damo no, sabahin muna nga since 2019 until 2022 may 3 sets sila kay sobra 1 million ang ilang nga nakuha. No, so ti sa puente no, sa makabaran ti daw ginatudo niya makunong Comelec. Dapat sa Comelec na nga mag-control dahil way man sa problema isuryahan sa mga Comelec commissioners dahil no, i-amend ang Omnibus Election Code. Comelec Omnibus Election Code no, kaysa tuod lang ti kuno kapila na ko magboto. No, frankly speaking, tuway ko yung nagaboto sa party list. No, so ti ako man yung decision no. So kung pwede na lang himuon tanan nga binang 10 or 20 or 30 tira lang kita bla sa limit da bla no, kay sakto na nga ti ginapasipalahan na lang niya subong, ginagamit na lang niya subong sa mga manggaranon no, o kung may kwarta may ara-ara no, nga makasarang maggasto sa pagpangampanya no, sang ila sining mga pagkaugalingon nga mga party list system para nga ti ikwani no, ipadag-un kung makapungko sa bahinsang kongreso ti plarium lang na may masuldom na salparium masuldom na congressman no, may mga allotted man nga mga budget para sa ila pero ti ang malain lang no, kay ti hindi man nila na ma-incorporate tanan sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ang coverage nila ya bilog Pilipinas mo i-compare mo ya sa mga congressman nga sa mga lone district nga distrito nga mula nang ilang nga tutukan ti makakuan gi sila makapalapad gi sila sang papel nila sa pumuluyo para no nga ti makabubo sa mga proyekto nila agud to nga may ibala naman sila pagka the next election nga siling ti amo na yung proyekto ko pero sa pagkamatuod tagpatigayon nang nada sila da hindi man na ila personal nga kwarta ti nga mga congressman subong mga personal kwarta nga nagakuan nagagasto para sa proyekto talaga ginapangbulig na nila ti budget man na nila no, halin man na sa gobyerno kali gina-facilitate lang nila no, nga sa tinutuyo nga ang mga matutuod nga benepisyaryo sila ang mga pumuluyo nga nasakpan sila si tagsa ka distrito. So ang bayan muna hindi magsugot no, nga i-scrap o kondulaon i-abolish no, ang party list no, kay ti sana siling tanan ang ligad ga daw madula kuno ang check and balance sa nila kay ti sa mga budget hearings ni sila man ang nagaserve nga watchdog no, sa mga budget proceedings dira sa Kamara de Representantes. Dira na sila sa House of Representatives so ay na kay hindi na allowed no ang party list sa Senado sang pungsod Pilipinas. Kabahay na sila sa kapin sa kuan no 290 plus ka mga congressman sa bilog nga pungsod Pilipinas. 39 minutos sa kaligan sa takna ng alas 8 sa gabi this time. Kuwanta report ni Bombol Yani Zil Minado. Duha ka madalagko nga report ini makabanan nasunog ang Municipal Health Office sa Banwa sa Isabela sining hapon no nga ti nagaguom-guom no pero grabe ang paglamon sa kalayo no sa mga papeles tinano natabo ni ano ang latest investigation ni Amakabanan no sa ato sa nga mga kauturan sa bahin sang Isabela Fire Protection Bureau of Fire Protection sang Banwa sang Isabela and because man sa sining pag-ulan-ulan oy ang mga residente na tunto sa syudad sang Sipalay kuha naman no experience naman sa pagtaas ang tubig dala sang ulan pakululbaan no ti na trauma na nangadaan sila sang tinikdan to makabanan nga kwan no nga December 16 kag 17 nakadamo-damo man sa managkalamatay bangod man ni Bagyo Odette. Sakta ini mga report no sa patrol sa kay Bombolian ni Silminado. Bombolian sa report please come in. Bombo Fons, nakahanda na ini ang sabahin sa CDRMO sa may Sipalay City, Bombo Fons, no, kung sa diin dito kagina, nakipag-angot kita kay Councilor Junilo Bugtay Bombo Fons, ang head sinisang CDRMO dito, kung sa diin ang ginamayara, no, ginabaha dito nga isa ka barangay, which is ini Bombo Fons, especialmente sa Purok Giwanon, Barangay 4,
sa syudad sinisang Sipalay, Bamofon. So naka-heightened alert na to subong ang CDRMO. So nakipag-angot naman sila sa BDRMC Bamofon sa mga pumuluyo, no, kung in kaso ang nga magabaha gid man kag magsigi-sigi tudo ulan kiti kagina sang gabi lang nyo nga ginatawgan naton didto nagsubside naman ini ang ginbaha balang parte sinisang Sipalay City, which is kagina kuno daw 3 ka oras gid Bamofon nga sige-sige tudo ulan kay daw dito Grabe, no? nagbubo nga grabe ang ulan sa may southern na part, no, which is ang mga Kabankalan City kag ang sa Sipalay gid ang daw medyo ginabaha-baha subong Bamofon. So amo na Bamofon naka-alert na ni ang ilang mga floating materials kag ang mga materials na gamiton nila in kaso may rescue sila kag ang mga suba dira sa may Sipalay City ginabantayan kag gina-monitor man ni sang CDRMO subong nga gabi Bamofon. Okay, so pila ka mga residenteng epektado to? Sige. Standby, no? Nautod ang linya ni Bombo Lianis Semenado. Diman sa ato sa rin kapagpalagat. 41 minutos na ang nakaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. So, diman sa ato nga pala tuntunan. Ito ang nagatindog ni Balang Kwano. Liyo ko na lang, hindi na lang pagpagwa, be. Sige, Bombo Lian, utod ka, please come back. Yes, abot to Bamofon sa subong. Hindi magisyado dito kaginadalom. Ini ang sabahin sa ginbaha dito, no, nga area kay ang kung makita tanang barangay 4 Bamofon sining purok yuwanon is ang sa may Wow Sipalay ginadaan mo kung sa proper lang na siya, no, sa may higad sa nga baybay sini Bamofon. So wala man na dito gid sang may na ano ni tawag na sangtad nga mga pumuluyo kay nagsubside naman dayon sini amat-amat ang tubig sa may barangay 4 sini Bamofon. Okay lang niyang daw taga-tuhod lang ba probari di nga isa nga sa picture man sang CDRMO sang Sipalay nga daw taga-liog niya na iyaho o taga-didi niya. Bamofon, so dalom gali dalom, no? So pero ini Bamofon, no, ang sabahin sini so wala man kuno dito sang may nasangtan gid kag okay naman ang pumuluyo sang ginkamusta sa dito so no, sini kay Councilor Junilo Bugtay Bamofon. Balik na sila sa ilatagsak puluyan. Correct. So wala man may nag-evacuate sini sa bahin sa mga pumuluyo kay tidasig lang man nga nagatahaw dayon sini ang tubig. Okay. Okay, so Bamofon pamatian bala naton ang dugang nga detalye kag pahayag ni Councilor Junilo Bugtay. Actually, isa lang man ang area din nga na reported kagina kag nakadtuan man naton ang sa Sitio Giwanon sa Barangay 4 Bomboleng kag na ano naman dasig man ang pag-subside ka tubig subong normal naman. So sa subong Councilor kamusta dira ang inyong preparation kay subong na may lupra gana pasigit close monitor subong ang aton nga main nga river, no, ang Sipalay River naton kag sa Tawangan River but until now ara patagyapon sa ano na sa normal nga level sa nga tubig sa aton nga suba. Okay. Pero Councilor, nag-remind na kamo dira sa mga pumuluyo man around sa mga malapit nga sa may mga tubig or sa may iba-iba di Councilor? Actually na-inform na nato ng mga BDRRMC, no, labi na gid ang sa aton nga mga coastal barangays, no, kagapon kaga in case man gid nga magsulod kaga prosini subong adlaw nga daw amo gid ang daw nagbaskog giigo sa aton sa southern part nga nagwaswas gid ang ulan, no. Labi na gid diri sa Sipalay daw mga sobra gid 3 ka oras ang iya nga bukbo alin kagina. Kaga actually sa subong ulan pa pero hindi na gid sila nga pros ka baskog kagina bla Bomboleng. Okay. So sa dira Councilor, no, safe pa man dira ang mga pumuluyo sa area sa Sipalay City. Yes, Bomboleng. Actually ready naman pa din sa aton option sa aton nga mga floating asset mga gamit nato, no, in case may mga reported nga mga flooded or nga kinahanglan respondihan naton, so naka-standby naman ang aton mga personnel kaga well advised naman sa mga BDRRM labi na gid sa atong sa mga along river banks kag sa mga coastal barangays naton nga mag-inform kaga mag-standby kag maging alert man sila dito sa ilang mga area Bomboleng. Councilor, lastly, no, ang reminder na lang luwat sa aton sini nga mga
pumuluyo dira sa Sipalay, especially nga daw bag-o lang gid nakabangon-bangon no sang nalabyan ng Typhoon Odette dira, Councilor. Yes, Bombolin. Kalisubong nakasaka naman ta sa aton nga mga alert status diri sa syudad sang Sipalay, kaga intact naman ang aton nga mga personnel. Amo nang nami kay nag-subside ayon ah. Amugid gani ba mo phones kay ti daw nakitaan taman to sang pag Typhoon Odette no nga daw bag-o lang ni sila nakabangon-bangon ti subong low pressure pa man ang Ang bababot trauma kay guro ti to Bombolyan, ang trauma guro sa mapuluyo until na do ay panakwa to. amugid gani daw bag-o lang ni nakabangon-bangon ang kapayas kag balonggay so dapat kung ano ang advice ni sang sa DRMO daw mo phones sa bahin sang pumuluyo in kaso manggid magsigi todo ang ulan so mapati gid ini sila dapat bombofon. Yes, so bombofon sa bahin naman dira na yon sang hapon lang gid mga alas 5. So mayara nakabaton man ang sa may Bureau of Fire Protection no nga nasunog ini kuno ang mayor's office sang munisipyo dira sang Isabela bombofon so which is ang department lang gid sini sang mayor's office no nga nagdangat sa ginabulubanta bombofon sang Bureau of Fire Protection Isabela ang yara sa 100,000 pesos sini ang ginahalit no nga sang sunog o kung tuga sang sunog sini bombofon kag ginatan-aw ini nila no initial investigation pala nga halinan ang kuryente sini bombofon so padayon pa ni ang ilang nga investigation kung diin ginihalin o kung ano gid bala nga klase sini sang kuryente o kung gamit ang gintunglaan sini sang sunog kay kag wala naman to tao so kaluyan wala man sang casualties o kung injury sa bahin sa mga empleyado bombofon kag dira na mismo na wala naman naglabot gid sa iban nga mga departamento ini ang sunog bombofon. Pero paano kuno natabo ni Bombolyan? Ano bombofon so pag kadto na lang gid sang Bureau of Fire Protection no nga nasunog na giniya nga daan kiti wala naman dito sa mga tao sa sulod pero may posibilidad siguro nga may gwardiya man pero kay ara man sa sulod sa mayor's office ni si base siguro sirado naman siguro ang office bombofon kag wala na checker sini sang gwardiya gid no kung paano gid ini bombofon kay pag responde dito sa nga BFP nagakalayo na ini ang office sa nga mayor bombofon. Wala pa nila matumod gid ko din halin? Bombofon? Wala pa nila matumod gid ko din halin ang sunog? Wala pa bombofon pero ang nasunog lang gid nga area bombofon amo lang gid na ang mayor's office wala na sang iban pa nga department. Mayor's office hindi municipal health office. Mayor's office gid sa may munisipyo gid mismo bombofon. Uy, paano to mapapilis to ng kalasunog gali to? Amo gid gani bombofon no pero kaluyan kay ti wala na aliko pa sa iban nga mga departments ni which is daw medyo madako-dako man ini ang balor guro no para kung nagalikop ni o kung nagakadto pagid sa iban sini nga mga department dira sa may munisipyo bombofon. Ang distansya guro sang kwan sang BFP sa munisipyo lapitay man ni guro? Yes, lapit-lapit naman ni sila bombofon dira paligid sang police station so amo na nga madali lang nga narespondihan sa nagyeleyon. Ti mayo na lang no kay madasig ang pagresponde no so ti dako man ang pasalamatan kay ang Isabela no daw ko san umlan ni nakaangkon sang fire truck no kun wala pa gid sa fire truck guro ti ang Lakasiliana mo Padilla pag-abot to guro kun way fire truck guro o base upo sa munisipyo. Amo gid gani bombofon ang isa pa ginaguro nga naglabot ini sa 100,000 kiti base siguro madamo sa mga papeles pagid blakon mga papel-papel kag light materials man no mga kapareho sini sa mga lamisa nga ara sa sulod sina sang opisina sa nga mayor bombofon. So bombofon pamatian bala naton ang pahayag sa fire investigator nga si FO2 Henry Posas Jr. Kaya po na initial investigation mga alas 5:20 na report di sa amon kagina. Involved mo tong mayor's office. Ang kasubari is electrical ma'am. Ina ba na tayo? At na mga alas 5:50 ina na Sir, ano gid mga kandak pa kami investigation ba? At sir, ano na sir ang nalikop gid isang sunog ang mayor's office lang man o kung may iban pa mga department? Nakuntay na mo ma'am ang mayor's office. Suway na naglatang ka lang. Sir, mga pila ang total cost of damage sini sir? Estimated lang ni ma'am 100,000 ma'am. Ang investigation pa man po sa estimated na mo tigin na 100,000. Sir, wala man sang casualties or injuries no? Kaluyan na ay wala na tao nga pa ganun. Okay, out na tanan sir no sang pagluntas ng sunog. Yes.
Timing lang kay way na empleyado kay alas 5 na pasado, no? So kung wala ti ginutok ito kalahulog to sila groto, bamayo na lang. Pasalamatan tanan ni Bombol yan. Amugid gani ibang mo funds no iti base siguro may mga na-unplug dira sa sulod nga mo na yung ginatunaan sa sunog pero kay ti i-update na ni kung diin gid man ni bombo funds naghalin mismo ini ang sunog pero sa initial is electrical ini ang gintunaan bombo funds. Wow, ti do bag-o man ang munisipyo sa Isabela da? Medyo mga pila pa lang bombo funds no sang gina-renovate ini ang munisipyo ng Isabela bombo funds. Sige. Ibalon tala niya, no nga mga development mayo kay ti wala sa may mga injured to kon dulaan sa kabuhi pero ang lain naman sini ano tong mapapilis nung nagkalasunog to? Yes, amo pa na ang hibaluon dira kag checkeron naton bombo funds. Sige. Para sa pagpangalagad sa zona libre, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Sige, salamat sa kabombo yan ni Sel Minardo. Initial lang ina, no? Nga mga impormasyon niya makabran sa sunog. Naglunta dito sa bahin sa Mayor's Office to, sa Banwa sa Isabela. Makitaan nyo dan sa aton nga Facebook live perting asono. So, hindi man nato may imagine ba, no? So, initial is electrical wiring, multi, no? Ang rason, no? Sa ang nakitaan sa Bureau of Fire Protection sa Banwa sa Isabela, angon sa sinatabo yang sunog. Wala dapat ang atang may interview diri, no? Si Mayor Doc Irene Montilla para sa sining nasabit niya sino ano ni ginhungod or basi may gusto lang, no? Nga matabo ini para nga masunog ang mapapilis. Kag ti na yung mga kuana, no? Mga posible, no? Why man ko gasiling ati amugid na. Pero mga posibilidad lang pero ang official gid ya, no, is that ang Bureau of Fire Protection pabalonta. Mo pa lang ng initial nilang investigation with regards sa sunog na runtad sa munisipyo sang Banwa sa Isabela. So nadunganan magdaan nga subong ang Banwa sa Isabela, tamaan man kagarot. No, nga munisipyo, no, kay way man nagahilisugot ang legislative nga executive ti kay kontranay mo. Ti subong mabungguanay gid sila ti mabalaan ta niya after election matuldukan ta gid niya. No, ang mga problema mga Isabelenyo, no, relax lang kamo da. Hukmin nyo sa Mayo 9. 52 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi, no, may mga nabili na kita nga maparamdom, no, balikay kita pagkatapos gid lamang sini. Stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radyo Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Sige, pabalik na din sa aton sa ring nga pagpalaga sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, impunto alas 9 ng takna sa gabi. Naalala na to sa ring nga tiyempo, nagabubo pa ang ulan. No, sa siriya nga matinon yung mga kabanan, so ibalon ni karon libuton naman ang sang patrol. No, ang syudad sa Bacolod sa siring pa-obserbar taman. Kay basi nagtinaas naman ang tubig, no, sa pila ka mga lugar dire. Sang syudad sa Bacolod. So expected na pero may mga advice sa kita nga maghalong sa ato sa ring nga mga kulturan kay especially sa mga malapit sa suba bla nga nagataas gidayon ang tubig o para sa Carvic o mga utod naton da sa creek, no, malapit sa Carvic o isa gawas pang tubig di sa karsada kun may damol-damol ang pagtupa sang ulan. Sige lang, sempo naton sambay na kamo sa Santos ng Rosario. Masunod naman din ang bombohan na isa gabi. Wibes, kita subong ang presentasyon, Pizza 7, sa bulan sa Abril 2022. Ayun agad, Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upo na pagkumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. 5 dekada na